Sa iban pang mga balita, wala na sang plano nga ipaidalum sa autopsy ang bangkay sang biktima nga basketball player nga nag-collapse samtang nagahampang kadungan sa Inter Barangay Basketball game sa Barangay Apian, Iloilo. Hinamo si alias Richard, 31 anyos, isa ka mangunguma kag residente sang Barangay Barasan sa Muman nga Banwa. Nabanawaan nga nagselebrar pa sa ikadlawan ng biktima sang Sabado apang ginbawian sang kabuhi sang Domingo sang gabi. Sa interview sang bomboradyo kay Police Lieutenant Mark Cortez, ang Deputy Chief of Police ng Leon Municipal Police Station, iyagin pahayag nga antes ang insidente nagapungko na lang ang mga lalaki sa kilid sang court. Ginpahayag sang Apian sang biktima nga nagmurong lalaki nga nagalain ang iya pamatsyag kag nagapalaminhod ang iya lawas. Nagayo pa ini nga imasahe ang iya kamot apang golpyada lang ini nga natumba. Ginhingagaw padala sa ospital ang biktima apang gindeklarar ini nga dead on arrival. Sa investigasyon, posible nga na overfatigue ang biktima bangod antes ini nagampang sang basketball nang garab pa ini sa ilauma kag nagluto pa sang pagkaon para sa selebrasyon sa iya birthday kadungan man sa kadlawan sa iya Iloy. Sa kanya mga kamot. So after kadto kanya na magkad, so inali na siya nga na natumba. Yes, ma'am, so basi sa ito nga pagpapalo up dito, so din nagkadto man ito ang responder sa area sa Alyusan District Hospital. So din lang, agit siya nga dito na rin sa iyang attending physician. Nabarian si Police Lieutenant Mark Cortez ang Leon Municipal Police Station.